Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:34. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Ika-18 na sa bulan sang Marso tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Inupdanay kita sa sulod sang isa ka oras kag more or less do nag-temprano tano. Nami man more or less mga 45 minutes, no? Isa ka oras kag 45 minutos nga paginupdanay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Kamusta nga aton sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod as of this broadcast time, hilway sa gihapon sa COVID-19 ang bugos nga syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Kabay-unta nga mag-sige-sige lang nino. Kabay-unta nga mag-buylog lang ang halos kalabanan. Apisar nga ti may yarang nag-problema sa ila sining nga mga kaladtuan sa halinpas atong Monday. Tubtob sining nga adlaw sa ikatatlong adlaw sa implementasyon. Kabayunta nga mahangpan ta ini ang mga checkpoints para manisa ato na. May gamay lang kabudlayan man, especially nga kung nagadali ka sa imo kaladtuan, madilatar kagid, madelayed gid ang inyo sining nga mga transaksyon. Gamay lang ang paghango pa. Tutok lang diri sa aton sining nga balitaan diri sa Aksyon no Radyo Bacolod kay
sa Facebook Live sang Aksyon no Radyo kag sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Arad lang mga latest nga mga development kada oras may ginaposti kita nga mga balita sa aton sining website kag sa aton sining Facebook, no? I-check lang ninyo sa Aksyon no Radyo Bacolod Facebook Live. Hatagan tanay talupangod karon dugay-dugay kag ang mga checkpoints naton diri sa palibot sang syudad sa Bacolod hatagan tana tinion man kay ti normal lang ina nga hilikoton. May mga checkpoints nga kun kaisa ang iban tiga gakuan gid ga panglaktod kag may mga lugar nga ginalakturan man bisan layo sige gihapon. Base kung ang ginalaktod nila ang kalayoon man o kung ang papilis man sang salakyan. Why actually sa mga motorista wala sang problema sa mga papilis kaya ang gina-check lang nila dire nga magkuhaan ta sang thermoscanner ang kutob nga magsunod diri hang pagwa sa Bacolod na way man diferensya. Pag-abot naman sa mga banwato kag syudad sa ila na tungdan amo naman dito nga may encounter naman nga mga checkpoints, no? But diri kung magsulod ka sa Bacolod may checkpoints dira sa area sang Talisay Bacolod boundary kag dira sa may circumferential sa area sang Sumag mao mo gining problema ho kag didto sa area sang Barangay Mansilingan sa Paglaom Village bla gamay lang ang paghango pa hindi gid man damo thermal scanner mo ang aton siling nga mga otoridad. Sa kinanda nako ang inyo kaaksyon sa Kaanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ipadala lang ninyo mga mensahe ninyo sa Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod kag tutok lang lihog paki-like lang sa aton sining programa ang Aksyon Balita Banat Bulig para nga tanan nga mga mensahe dira nga magsululod atagan taig talupangod ina mga kaaksyon. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Libre nga bugas sa mga apektado sang COVID-19 sa Negros Occidental ginakonsiderar ni Gov Lacson. Muning mayong balita ho. Dinikwaon ang libre nga bugas ni sa mga banwa o kung barangay man nga natungdan, no? Kada barangay guro ba maglibre bugas tanan ni sa bugos nga probinsya do. Sipot ang budget nila for this year, no? 2020. Ay, oo. Sige lang, Anong tanagay may kasubong sining mga panghintabo? Sa Bacolod City Government Center naman nga balita, bitaw nagpamtang sang napulo ka traffic enforcers sa kada checkpoint sumugod subong nga adlaw. Samtang sa BCPO naman nga balita, unang gabi sang curfew for all. Nangin matawhay, mga pasaway nga nagyan sang kapulisan sa dalan gindala sa police stations nga natungdan. Amugid na, may mga tig-autok sa gyapon. Hindi mo na masiling nga way ka kay balo, kaya mo na ning nagaluntad nga mga hitabo. Sumungay kay mo ka balo din, kay mo nga marason pa itong iban nga. Way kami kabalo, sir, may implementasyon sang curfew nga din ka iya. Sang ginbunag ka, din ka nabunag sa Amerika kung sa Netherlands, no? Amo nang budlay kung kaisang magpatiga ulo ka lang bla. Samtang sa Nukpo naman nga balita, Philippine Army nangabay sa New People's Army nga mag-ceasefire bangod sang COVID-19. Samtang sa balita naman sa patrol social distancing sa mga pasahero sang series bus ginapatuman sang management sang Valyacar Transit.
Kung nagakarga ka 40, ti 20 na lang eh. Munang guwas na. Ti damo gid problema nga mga drivers ni kag conductors. Balo ka percentage lang ginakuha nila damo. Ti galing way ka choice eh. Amo ning sitwasyon subong. Samtang sa balita naman sa Special Assignments Operations, ang Basiwa nagapabilin nga normal apang protokol nga ginapatuman sa gobyerno ginaimplementar sa mga empleyado kag kliyente. Ambot ang sinuktanay kung okay pa, kagang Sineco, kamustahon taman karon kung bala ginatagan man nila gamay nga konsiderasyon. Amuning dapat nga to kibon tanay kay sa iban nga mga lugar to. Iban nga mga electric company nagpagawa na isang statement nga ang balayran sa sining bulan sa rason na lang bulan kag magrutawhay do April 15 datong iban mo. Ang iban April katapusan, April 30 or 31 or March May, no? Amo na mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita gikan sa Northern Negros, igabalita ni Akson Tomon 40 gikan sa San Carlos sa siyudad Sang Sagay, Roro padayon ang biyahe Cebu to Barangay Old Sagay Port apang mga kargo gid lamang nga nagadala sang mga goods supplies kag pahinante. Lakip ng driver gid lamang ang tugutan nga makasakay sa among nga Roro. Okay. Kaya mo man di sa Bacolod. Samtang sa syudad naman sa San Carlos, igabalita ni Akson Stephen Presquito, San Carlos mayara na 133 ka mga POMs kag 3 ka mga POIs. Sa syudad naman sa Cadiz, 50 pa gid ka mga person under investigation. Panibag-o nga nagdugang sa listahan suno sa Task Force COVID-19. Sa syudad naman sa La Carlota kag iban nga bahin sa Central Negros, igabalita ni Akson Percival Villamor, nagpatigayon sa gyapon sa pagrekorida ang mga barangay sa La Carlota sa pagpanumdum angot sa COVID-19 nga problema. Samtang sa balita naman sa National, igabalita ni Akson Dorel Cabato, Estados Unidos, maghatag sang 139 milyones pesos sa Pilipinas kag operasyon sa mga airport hindi pagsuspindihon suno sa DOTR. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines sa diligid lamang madugay mabatian ini mahina ang kalaban pero standby lang mga kaaksyon dugay-dugay lang. Batante sini mga kaaksyon diri kitanay sa resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Miyerkules, March 18, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 36 kag 16 liwat 36 and 16. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-inchendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:53 ang aton oras diri sa aton sining pagpangalagad. 11:53 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tadab lang raga pamangkot parte sa balayran sang tubig. Sa Basiwa, way paman announcement ang Basiwa. Parte sa pag-reconsider. Actually, may salakyan pa man gani kita. Kung kita sa Bacolod, may salakyan ha. Galing ang problema lang, ma-delayed ka lang. Tungod sang mga checkpoints nga ginapatigayo. No? Balayran sa tubig, ara pagyapon balayran sa kuryente, ara pa sa gyapon. Galing iti amo lang na kung tani, i-reconsider nila ang sitwasyon subong. No? Ay kasadya. Pero sa imo nga pag-ehersisyo, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule na nagatinlo sang imo nga dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imo nga atay. Ini man na nagabulig panubo sa imo nga blood sugar, bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani nga sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar,
Bangod sang diabetes, mag-DTX 500 capsule na kamo adlaw-adlaw. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Kadtuan tanang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa Estados Unidos maghatag sang kapin 139 milyones pesos para sa pungsod Pilipinas. Dini gamito ng 139 milyones ka pesos. Operasyon sang airport hindi pagsuspindihon suno sa DOTR. Tinano to yung kinagamo nakaligad to sa ibanto nga mga airlines company. To sa Palawan lang, ibanto taga de gross pa tong mapuli. Di subong may yara nga palimto ng dito, DOTR nga hindi pagsuspendyon. Galiti pa alang-alang muna paluparon ang eroplano. Pulo lang kabilog pa sa niya. Ay, oo. Mga guro niya. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Halin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sining balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dorel, mayungod to. Yes, Action Rex, may to kag sa aton man nga mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sang Action Radio Bacolod. Ginanunsyo sa karon sa nga US Embassy sa Manila nga magabulig ang Estados Unidos sa Pilipinas sa pagbato sining coronavirus disease 2019. Angot diri maghahatag ang Estados Unidos sang 2.7 milyones dolyares o kon 139 milyones pesos bilang suporta sa Department of Health o kon na DOH. Ini ang ipaagi sa o kon pinaagi sa US Agency for International Development o kon USAID. Magabulig ang mga balor para sa specimen transport system kag laboratory capacity sa nga pungsod Pilipinas. Pagagamiton man ang kwarta agud matagan sang proteksyon ang mga health workers kag pasyente sining COVID-19 diri sa Pilipinas. Samtang isa naman yung ka-opisyal sa nga Department of Health o DOH ang nagpositibo sining COVID-19. Ginkompirma sang DOH ang opisyal ang isa ka direktor sang ahensya apang ginpanginwala ang report nga mayara nga miyembro sang DOH Executive Committee ang nagpositibo sining COVID-19. Tikadungan sinigin pa siguro sang DOH sa ilang mga tinawo ang ilang man nga mga kaluwasan. Nakapatiga naman sang disinfection kag nahambala naman ang tanan nga nangin close contact sa opisyal nga sila ang mag-home quarantine. Samtang kagapon nag-report kita nga matapos ang 72 hours ipa-close ang airport sa NAIA pero karon ginklaro naman sa nga DOTR nga ang operasyon kuno sang airport hindi na pagsuspendihon Action Rex. Bisan pa nga matapos sa karon ang 72-hour window umpisa sang gindeklarar ang enhanced community quarantine nakasugtan sa mga miyembro sang Interagency Task Force nga hindi na lamang pagsuspendihon ang operasyon sa nga airport. Sa pagsinapol nga ginpatigayon na kahapon nakasugtan nga ipabili ng operasyon sang airports para sa international flights. Di paano yung Davao na iya kay Davao International Airport to untat gid sa operasyon nila? Gani man, amo na Action Rex do may conflict. Na, Diba si bala sa naiya lang ni Goro Action Rex ang Di na iya din sila makadto na nga lugar. sa iban nga. Din sila mugpa na pa for example Iloilo, Bacolod. International flights lang only Action Rex international? ang allowed. Yes, international flights lang. Pero ang mga lokal wala ya. Wala. Tapos, ang pasugtan sa Flight Action Rex, ang mga pasahero lamang nga dumuloong bala, kaga may Pinoy man, nga may importante nga laktan Action Rex sa iba niya pungsod. Pero ang mga turista Action Rex, hindi pagpasugtan. Ang mga magalagaw lamang sa iba niya pungsod. Ang mga inbound international passengers naman, ang pagatugutan nga makasulod sa pungsod pero magapaydalom sa istrikto nga immigration kag quarantine protocols.
Sa mga pasahero man gikan sa Italy kag Iran, nakasugtan nga kinahanglan sila nga magpakita sang medical certificates of good health nga validated mismo sang ilatag sa tagsaman ka embahada. Ang problema, kung magpulo lang sila ya ka mga residente sa mga airport to, nga Ang kaduan, makasakay. Ati, malarga ginagurong airline, kinagbayad sila. Ay nan. Bayad sila Action Rex. Daw pareho lang nag-akupar ka imo ya. Yes. Pero ang isa subong sa mga rules man dito Action Rex, ang kada pasahero dapat isa lang ang madulong sa iya. Kag kung once madulong na siya, once makapanaog ng pasahero, hindi na pwede magtiner pa ang upod niya Action Rex. Malakat na dayon. Kag ang driver nga magadulong o kung ang upod sining nga magadulong, o kung upod sining pasahero, dapat mayara man siya sang kopya sang ticket sining nga pasahero Action Rex. Samtang ma-update kita nay sa global death toll sining nga COVID-19 kay man sa karon naglabot na sa 7,984 ang kadamuon sa mga nagkalamatay bungod sining COVID-19 sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Ini matapos naka-record sang 823 ka mga panibago nga nagkalamatay sa nakaligad lang mga 24 oras. Ang Italy sa karon ang mayara na sang 2,503 nga kadamuon sa mga nagkalamatay. Grabe, Samtang 988 naman ang nagkalamatay sa Iran. Naglambot naman sa karon sa 198, 255 ang kadamuon sa mga apektado sang amo sini nga balatian. Samtang on the good side, 82,000 naman 763 ang mga recorded nga naka-recover sining COVID-19. Update kag balita Pila di gani sa Pilipinas Action Dorel Yes, as of diri now. sa Pilipinas Action Rex 187 ka mga positive cases. 187 positive cases while ang nagkalamatay 14 is kabilag Action 14. Rex. Yes. Amo nang latest subong. Yes. Okay. Ang mga PUIs kag PUMs di pa na sila mag-consider yang mga COVID-19 Hindi pa, patient Rex. na sila ha? Hindi Hindi pa na yan kay kadamo sang mga PUI subong daan. kadamo sang PUIs, kadamo sang PUMs diri sa mga banwa kag syudad naton hindi pa na sila ma-consider as COVID-19 Correct. patient. Yes. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time. Las 12:02 ang aton oras. Sa mga ka-aksyon tadira tutok lang via Action Radio Facebook Live. Kaya tagan tanay talupangod sa dili ginamang madugay mga mensahe ninyo, no? Kuwaon tanay balita sa patrol direkta sa Paglaom Barangay Mansilingan. May ginapatuman kuno to ano tong ginapatuman dito sang aton sining nga mga membro sang task force, no? Ibalon ta we have Action Alvin Graba sa patrol gikan sa area sang Barangay Mansilingan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang report gikan sa Barangay Mansilingan sa Paglaom Village. Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Rex ang sitwasyon diri sa area naman sa borderline along Murcia Road kag Mansilingan. Diin subong medyo malaba na no ang pila sang mga salakyan ni nabangod. Stricto nga gina-check up ang mga ID, lisensya kag iban pa, especially kung agud hibaluon ID? Action Rex kung lisensya mo kung taga Bacolod ka, pwede ka Ate kung hindi kaya kayang lisensya kung kay saya kung din ka nagkuha sang lisensya mo dito mo ng address mo. Yes, Action Rex sa mga ginapangita man sa mga drivers, ang iban diri mga ID like senior citizen o kung iban pa agad dito mahibaluan kung taga Bacolod o kung hindi. In fact, si Police Lieutenant Florentino Abalayan amo mismo ang nagapanguna diri Action Rex kag ibaluon ta kay may mga informations karon nga kung hindi ka taga Bacolod, hindi ka kasulod not unless kung halin ka sa Murcia, iban pa nga lugar sa probinsya makadto ka sa Bacolod, mag-aagi ka diri sa Murcia Road and kung importante ang kantuan mo makasulod is Bacolod. May pero, live ka na?
subong nagalag kita subong Ah, action rec. okay. Sige, kay hindi ko makita pa din. Si Police Lieutenant Florentino Abalayan Action Rex kay hindi pwede sir. Ang sir mga raw material. Hindi pwede to sir unless ng obra ka sa Bacolod. Ano nga raw materials na? Wala na ito. No, ginaga-istorya si Police Lieutenant Florentino Abalayan. Hindi gali pwede ka sulod unless kung nagaobra ka. Yes, sir. Amo na subong action rex that is why ipaklaro tani kay Police Kasi kung Lieutenant may baklon ka, be. sa action rex kay ginausisa pa kay subong ya may baklon ginaistorya niya may mga explanation sa mga anong order. May na nalantaw lang ko kung anong yung baklon sa mga station sir kasi kung baliban na nila may baklon sa Raboy pero hindi sila pwede kasulod kaya rason hindi na sila taga Bacolod. Tingnan sa area subong action rex ang mga lista kung bala Mabakal ko ano to ba, boy? Mabakal siya sa mga gamit pala, mga material para sa mga gamit ya, aral na ng mga gamit pero kung pang emerhensya kag kwan dapat lantawon analisahon giguro na da. Pagkabayutan si Lieutenant Abalayan sir, pwede lang sa mapaigat ng kadali. Pasensya kita kasi ari kita mismo sa sanggalan ng Rex. Samtang ginausisa not just Abalayan alone but ang mga kapulisan sa idalong sa police station na number 7 ipaklaro taman saya ano gid bala ang mga rasones nga hindi na pwede makasulod kung taga Murcia ka, taga San Carlos, taga Salvador Benedicto kag iban pang lugar nga hindi kaya makasulod subong. Sir, nagkasubong sa Action Radio with Action Rex Cantong. Sir, ano mga rasones nga ginabawal na subong ang pagsulod sa pila ka mga kauturan? Odyo mo anay Action Alvin sa live ga burot-burot. Yes, Do may COVID-19 guro ng linya mo da ga burot-burot liog ta check anay. Ati subong Action Rex. Dali lang kay gina-check ta para mayo bala ang imo sining signal sa live. Okay, proceed pala layo lang siguro. Yes sir. Sir, ano ang pinaka main reason ta diri sir? In relation nga medyo nag-restrict ko tayo sa mga agenda. So ang muna nga nagsipunta sa Executive Order number 22 before nagpagawa si Mayor Bing Maton in Order 21. So pero nagpagawa sa another order ang Executive Order number 22 prohibit na ang hindi residente sa Bacolod na magsulod sa Bacolod. Ang makasunod lamang sa Bacolod kung workers sa Bacolod pero pagkakitaan natin sa ID. So, Action Alvin? Dali gid lang para klaro ta ipa-captain abi sa imo nga partner da sa driver mo dang imo nga isa ka cellphone da kay hindi gid magklaarong signal sa cellphone tao. Subong medyo okay na sa Action Rex. Subong di pagyapon mangita ta mayo yung signal kaya nga tong signal nga lantaw ko dito. Okay ang signal pero ang problema ang audio ga burot-burot. Ay may COVID guro. Lihog ta nabi kay action na nibi ilihog na sabi ko pa nauga na sa patrol da kag ipakapti siya. Kaming naman na sa Action Rex. Parang talunsay nga ato sini nga pagpangalagad o proceed. Subong. Anyway, sir, ano gid magluwas sini sir kung hindi taga Bacolod hindi ka makasulod? May mga exemption lang kita na kung hindi ka taga Bacolod, may exemption kita na inalanta. Pero kung wala ka na dala sa among exemption, hindi ka sulod sa Bacolod, kung hindi ka taga Bacolod. At the same time, kung hindi ka worker sa Bacolod. So, kung at least sa worker, okay, and kung hindi ka taga Bacolod, how about sir sa mga pumuluyo naton, nga mas nagakinanglan pagid, let's say mabakal sa mga bulong kag iban pa. Yes, consideration. May mga consideration kita kung nakita natin mismo nga ma-analyze mo natin kung wala ang rason na pwede siya nakasunod pero naiyayo may consideration. Pero kung mas tricky lang kita sa ngayon 22, hindi kita pwede kasunod. How about pabakal sa mga materials? Kaangay kagina, may gina-explain ka to sa isa ka driver? Wala man na butang sa exemption tayo kung hindi ka taga Bacolod, yung mabakal ka lang sa material, iyaw ka na naman. So wala na nakabutang, hindi pwede kasunod. So
siya automatic. Kung diin ang discriminate siya halin, ibalik mo siya dito ang pinalina niya. Hindi, ibang bisan wala ko hindi sa nagbalik basta hindi lang sa kasulod sa Bacolod. So, ano po ang mga konsiderasyon nga pwede naton mahatag sa mga kauturan tao kung sa mga iban nga mga pumuluyo sa Negros, matagal mga konsiderasyon na makasulod sa sila sa Bacolod. So kung gadala ka sa mga basic goods commodities, mga products nato para pagkaon, pwede ka makasulod tubig, gulong, na masulod sa Bacolod, pwede sila kasulod. Oo. But ginaklaro ta, kung wala ka naman iban nga concern sa syudad sa Bacolod, if you're coming from sa ibang nga lugar sa probinsya, hindi ka na pwede kasulod. Hindi ka pwede kasulod. Kung may di pasero pa nga mga salakyan tagalalabay, Action Alvin? Actually, sir, may mga pasahero ng mga salakyan. Di pasahero bla, series bus liner, Salakyan, series bus, jeep, kagiban pa. mursyang nga jeep. Wala po, sir, kay ini, National Highway ini. So may mga morsya na street kita, may mga mambukal kita, may mga seres kita halin sa San Carlos, Don Salvador. So ginaisa-isa na itong check ang tawag. So kung like sa morsya, kung wala man lang sa tuyo sa Bacolod, pinapapanahog na mo. Balik na automatic. Ginapapanaog nila na ng pasakyan nila na balik. Ano yung pasakyan nila pa balik ni karon sir? May mga dipasahi pa man nga halin sa Bacolod nga going to morsya, mabantay sila sa Piang Alay. How about kung ang iban sir, kay subong kanina hibaluan nga halimbawa halin sa San Carlos, sa kay Pasaballa Car Transit, mabalik sila sa Bacolod o sa San Carlos, ang mga matabo. Kung San Carlos, Cabalyacar Transit ng imo na sakyan, may mga konsiderasyon ng kita nga ang rason nila, may katuan na sila na pamilya sa sulod, so ginakonsidera natin nila. Pero definitely, basta may panawagan ka man sir, especially on the eastern side, sa probinsya nga malabay diri sa inyo nga hindi na pwede gidya kung wala kasang importante nga concern. So salamat no, gusto ko lang ipanawagan sa aton mga commuters, sa mga community naton outside Bacolod nga gusto magsulod sa Bacolod. So hindi na lang kamo magsulod sa Bacolod kung ang plano man lang ninyo maglagaw sa Bacolod, wala man kamo sang personal business lang man sa Bacolod kay ang aton lang ginapasugtan nga magsulod sa Subong. Nga residente ka sa Bacolod, workers ka within Bacolod, or residente ka sa Bacolod nga nag-aubre ka outside Bacolod, Action Rex, si Police Lieutenant Florentino Abalayan. Not unless Action Rex, by Luyag Kaklarohon kay... Ate, okay naman lang kung namo nang ila kasuguan, ugto na nila. Parte sa mga salakyan na ginapabalik na nila, hugto na nila. Basta kung anong implementasyon, amo ginang implementasyon kag kasuguan dra. Roger on that Action Rex. No, at least amoni ang hugot nga ginapatuman karon sang mga Kaya karon kung pasahero ko nga nagasakay ko sa jeep, may hambalon lang ko nga may importante ko itong kadtuan sa Bacolod, i-consider man lang nila, pitik sintas, malagaw-lagaw man lang kung sa bagay, bukas man na ding mga mall nga iban di sa Bacolod mo. Oo. At sir, yung kasagid man, yambal ko lang nga may importante lang ko kadtuan di sa Bacolod. Tapos malagaw lang kaya sa mga malls ulit. Sa nasiling ko na nga ang Bacolod is under community quarantine, so may mga pwede lang kita na pwede makasulod sa Bacolod, may hindi din pwede. So kung ang rason mo lang malagaw, so hindi din pwede. So, Action Rex, hindi gid pwede, no? So, amoni ang hugot nga karon nga ginapatuman sa mga katapo, sa mga kapulisan sa idalon sa Bacolod City Police Office, especially sa pagpamuno man diri sa Station Number 7, led by Police Lieutenant Florentino Abalayan. Sir, thank you, gid sir. So, amoni nga sitwasyon Amo nang ginapatuman sa tanan nga mga checkpoints area diri sa Bacolod. Yes, Action Rex. Actually, subong lang din natin na hibaluan ni Action Rex. Kay kagina, pagpadulong man natin dito sa police station or rather sa area sang Sumag bala. Sumag Bacolod nga border. Sa diin, isa diri Action Rex nga ato na obserbaran, ginapangitaan sang mga ID ang mga halin sa sur nga bahin sang probinsya. Wala lang naton exactly ginusisa kung ginapangitaan sila sa ID, pero diri mismo ginpa-confirm taman nga halos kapareho ginapangitaan man sang ID ang masulod sa Bacolod. The same nga explanation ina bangod may mga hugot na ginapatuman kung ang nga
Oh, daligi lang kay balikan ta si Action Alvin Graba direkta sa area sang Barangay Mansilingan sa Paglaom Village dira, no? Kung hugot na lang siradaan na pasiradaan ta temporaryo na lang na hindi kay magsali pataya ka pakuno-kuno nga magrason man lang day consider man lang nila dira tapos ang iban dira nga masulod ya nga maimportante hindi man ang gyapon kasulod ay na no nga sitwasyon ini. Oh, go ahead Action Alvin. Yes, action na Rex, no? Ang sitwasyon subong diri kay magluwas ka ginaparahan Manila. Of course, ang mga driver ginakuhaan man sa Quiapo, no? Sang body temperature using the thermal scanner and dala man diri ang pagpangusisa. I-check na action Rex, no? Ang iban nga mga lugar, especially ining apat karon nga mga borderline diri sa area duha sa area sang Barangay Bata, which is the National Highway along Lacson dito sa may Talisay kag subong man sa may Circumferential Road. And diri man ang nagakatabo diri sa area sang Murcia Mansilingan Road Action Rex. So rekta diri Kag sa Subag bali apat ni nga area. Yes sir. Oh, Ting nagapanglakton diyan nung imuon nila ni. By the way, sa kagina, Action Rex, itong mga nagapanglakod kaina, kaya ginpadulungan nato ng area, although ginpangamaayon na lang nato, kaya medyo kitid ang dala ng Action Rex, kaya medyo rough road pa. Dito sa may area, balasang Ajinomoto, Urunhan Jutay, sang Taytay, sa area Gyapon, sang Barangay Talok, kung diretso kung gali, buwa dito Action Rex, isak Arosera, pero sa idalom na ini, sang Barangay Tabunan Action Rex sa Siyudad Gyapon sang Bago. Amo na ang mga balantayan taman sa nagakatabo subong Action Rex. Oh, ang kakulang lang na sa pagpainsindi sa tao kag kunano ang kaundan sang executive order nga ginahambal nila dira amo na ang dapat ipatuman. Di kay magsali pataka paro lanay kag kunano pang kiay tadra kunanong kaundan sang executive order ni Mayor Bing amo na lang dapat ipatuman dira. Yes, Action Rex. No? Di kahapon pa na, kag nagagi na ganing kagabi, wala mangyapon. So, i-check ron ta Action Rex, no? Ang pinaka mga sitwasyon man sa mga borderline Action Rex. So, amuling nga pinaka-latest diri sa area sang Mansilingan. With action, Nani Kiraw, ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Kung ang executive order nga ginpirmahan sa alkalde, automatic gin-implementar gila yun. Kagabi nga daan, gin-implementar na ina. Kung may mga pasaway, isulod sa presuan na kung isulod man lang. Kag kung may ginapatuman under sa executive order nga ini, dapat wala pinili ay. Hindi kayang ibang ganing nga mga baligyaan to kagabi, sige ang baligya. Way man lang ginasaway sang kung sino masaway sila ni. Amo nang kabudlay sa aton kung kaisa, kay ang tao nga ultimo nga may kabudlay kung kaisa mag-explain, no? Pero nga ako lang dire ko na nung kasuguan ta nga ginapatuman imponer naton ina. Halin pa kay ina sa ngaga, subong lang udto sos Mariones garapon. Amo na kung kaisa, dapat kung ano ang kasuguan ta nga ipatuman amo gina. Hindi ta paglapaso na kay kabudlay kung kaisa, no? Kung pila ka adlaw ni okay man lang da, at least nakapreparar na kamuda kay balo na kamo sinitanan. Ay oo, sige, kadtuan ta na yung balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Naka-standby si Action Brian Morden. Standby Action na Brian Morden, kadtuan tanay si Action na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa bitaw nagpamtang sang napulo ka traffic enforcers sa kada checkpoint sumugod subong adlaw. Ambot ko may mga bitaw man damot na no maning ubraon sang bitaw da.
Mabulig pang duso gurok sa lakyan amo nang kanto ang taring balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Kag nano may hinunanon ang mga officials ta subungaga or sining odto or karon sapon nano ang latest gikan dra sa Bacolod City Government Center. Actually kay nasa daw sa Batab latong area mo. May naistorya ang Vice Mayor sang syudad Vice Mayor Elcid Familiaran. Isa ka foreigner kag isa ka Pinoy. Alin sila sa Manila. Nagtabok sila baya Batangas, nagpadulong sila sa Katiklan, sa Aklan, nagtabok pa Iloilo, nagkanto sa Iloilo, antes nagtabok diri pa Bacolod sa tung Domingo. Tapos nagtiner sila Lunes kag Martes didto sa Cadiz. Ay na. Subong sinayambot din sila magkanto, pero under quarantine na sila subong. No? Kaya gina-consider sila nga mga POIs. POMs, no? Yari ang countdown sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sa detalye, Action Dale. Action Rex effective today, nag-assist ang Bacolod Traffic Authority Office sa kon bitaw pagi sa pag-deploy sa ila sining mga traffic enforcers sa apat tanan ka mga check-up points diri sa may syudad sang Bacolod Action Rex. Sa pagpakigaangot naton kay Lieutenant Colonel Luis Sibuche, ang pamuno sang bitaw sa Action Rex sa kada checkpoint diri sa may syudad sang Bacolod. Mayara Action Rex ang pulo ka mga traffic enforcers nga maga-guide sa mga motorista action Rex. So, butlingon, may aratanan sang 40 Action Rex sa mga traffic enforcers sa isa sa una no nga 8 ka oras kay tatlo ini sila ka shifting. So 120 tanan ka mga traffic enforcers sa sulod sang 24 oras nga checkpoint diri sa may syudad sang Bacolod Action Rex. Wala nagahilabot ang bitaw sa pagpatigayon sang thermal scanning sa mga nagalinabay sa checkpoints, kundi ang role gid lamang diri nila is amo na siya ang pag-guide sa mga motorista Action Rex. Ano kay Sir Sibuche kadamo sa mga violent reactions ang iya sining nabatunan kasunod nga mo yung problema sa traffic Action Rex sa lawig-lawig nagalabot kilometro ang linya sang mga salakyan kag mga motorista kag nagalinabay. Pero sunod sa iyati wala man sila sang may mahimo bangod ti safety sang tanan. Ang ila sini nga ginasigurado Action Rex ang bitaw ang mayaraman sang special lane nga ginpahamtang Action Rex sa patanan ka mga checkpoint ining special lane amo ni siya ang alagyan sa mga ambulance, alagyan sa mga salakyan sa mga doktor o kon mga frontliners Action Rex nga hindi na nila kinahanglan nga magpila pa dito sa likod kag insigida mag-present lang sang ID, certification kag dokumento nga kabahin sila Action Rex ang frontliners pwede na sila dirion makadiretso diri sa mga hospital sa syudad sang Bacolod. Kumagagi ang salakyan ka board member, okay lang? Wala ko ni Action Rex. Actually, hindi kayo namuno ko lang na kay Kapon, natabo to kay board member at obla sa board member Lacson? Montelibano? Montelibano? Dito sa area sang ginpalusot man lang to nila. Tapos way man lang to ka kuwan. Buta. So, kami mga government officials, may mga government officials Action Rex nga kabahin bala sang team or task force ginaga-sapol sa sining mga tikang no sang syudad base may mga meeting siya to hindi man to parts ang kwanto nga nakalusot man to siya. Kay kahapon may session base nagahingagaw. Hindi na rason. Kung public officials ka, rason kayo mo magkalusot kaya sa COVID-19 operations na correct Action Rex. Sa latest naman sa mga persons under monitoring dito sa mga syudad sa Bacolod, nagapadayon sa gihapon Action Rex ang pagsinulod sang mga report or PUM or ginasumeter bala sa kada kabarangayan kay gina-expect pa ni nga magtaas pa ni ang 410 tanan ka mga persons under monitoring. Kumbaga, initial o kung partial pagidlamang ang ining mga numero kasunod ang paghingagaw man puli sining mga residente sa Bacolod City kag Negros Occidental sangkin patuman ang ining lockdown sa Metro Manila. Karon sa hapon may sesyon ang sangguniang panglungsod sa Bacolod City ken i-check taman kung ano ang ilang sining patigayonon. Kaya unlike bala sa sangguniang panalawigan, closed door ang ilang sining pagsinapol
So karon action Rex hibalo na to kung bala sila daan or bala exemption or ilimit gidamang ang magatambong dira sa regular session sang Guniang panglungsod. Nagapabilin sa gihapon 11 ang PUI sa Bacolod City kag 410 ang PUMs as of broadcast time. May ara ka na initial per barangay nga listahan? Wala action Rex pero sa bahin sang barangay 26 mayara sila sang 20 plus ka mga PUMs kag tatlo ka PUI sa barangay Takuling 20? mayara sang 26 ano siya ang kay kapitan. Ilang wala PUI action, sa Rex. nila? May tatlo sila ka PUI dire no kay gin-base naton. Suppose dire ni Punong barangay June Marby Orola sang Nadri barangay. sa kon may 5 na diaw. Hindi ko maintindihan eh. Ang iya dire is pitno ka mga PUM action Rex. Pito Pito? ka mga PUM barangay 26 sa barangay Takuling mayara sang 55 ka mga PUM amo na siya sa area ni Kapitana Gonzales action Rex pero Asoban no na nga kwan mo kay 70 diri sa listahan ko barangay ano to? Barangay 26 hindi ang dasobla Takuling Takuling 78 na di sa ako no. Total na 422 na. 410 Ati may 22 na di sa ako niyo. okay nagapadayon man ang update sang City Health Office pero sa bayan sa barangay Takuling Under may monitoring na, nagdagraduate. suliton talang under monitoring na sila, hindi pa na sila confirm. Correct. May mga simptomas sila nga kasubong sila, no? Mera action Rex PUM wala sang symptoms pero may travel history sa mga lugar nga affected sa COVID-19. So PUM so required sila nga mag undergo sa 14-day nga home quarantine action Rex nga ginatawag. Like sa kaso diri sa barangay Takuling may ara sila sang PUMs kag may pila naman action Rex nga nag-graduate na or cleared na gid bala. Cleared na gid but silingon natapos silang 14-day home quarantine kag wala gid sa may nagwa nga signs and symptoms sang COVID-19. Araw ang portion naton sa interview naton kay Lieutenant Colonel Luisito Sibutyang pamuno sa bitaw regarding sa sinapagbulig sa kapulisan sa mga check-up points. Bali, Subong, no, 4 kitang area ang kinabutakan natin ng traffic enforcer para sa community quarantine natin. Itong Talisay boundary, ari kami Subong sa Talisay boundary, pero kitang lapat sa lakit. Doon po sa may access road, Tamuman, sa Sumag, kag doon sa may Murcia. So, Subong, bali ang maximize kit ang binigay natin dito, no? Deployment, may mga tao tayo, so may shift ng deployment nila. Puntangan natin every checkpoint area tag sa 10. Puntangan natin supporting it ang deployment natin sa checkpoint area po natin, sir. Effective today lang, sir. Starting na today, no, kag shifting to hasta sa gabi. Kaya nga ang tao natin maximize, bali 120 tanan ang deploy natin para sa activity na to, sir. Actually, next na kasi si Butchedo, wala pa niya problema sa traffic diri sa mga major nga mga roads sa may Bacolod City. Rason nga temporarily, no, dito ang naging pahamtang sa 24/7 nga check-up points sa aton sining nga mga kapulisan. Update ka balita gikan sa Bacolod City Government Center ang caption niyo. Action na dahil sa radar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Sige pa pagplastar sa aton sining nga mga opisyal diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. Angot sa deployment. Sige pa man ang pagplastar kag monitoring nila sini. Angot sa dalagan sang trafiko kag ang senaryo sa mga pumuluyo. Hibaloon tala na dugang karon sa Bacolod City Government Center naton kung ano ang mga tikang pangahimuon sa mga city officials ta. No? Ilabi na nga ang pangabuyan subong sang tao do. Baho. Ginasalig lang nga daan sa matagadlaw nilang hilikoton man. Daw kabudlay gid no. Matapos ang balita gikan sa Bacolod City Government Center kadtuan ta si Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa Philippine Army ho nagpangabay sa New People's Army o kunin PA nga magsisfire anay bangod sang COVID-19.
Nga wala sila ceasefire niya. Yari ang countdown sa report ni Action Brian Morden. Sa detalye, Action na Bri. Action Brian. Nautod ang signal ni Action na Brian Morden. Balikan ta lang siya sa dili-gilamang malugay. Standby angot sini. Ari na si Action na Brian Morden. Action Brian. Action Rex nahibalaan abis ang Philippine Army nga nagpatigayon sang meeting subong ang mga grupo man sang New People's Army kon NPA. So why sila kabalo ang Philippine Army kuno ang mga tinutuyo sining meeting ini. So naghangyo kag nagapangabay karon si 303rd Commander amo si Colonel Inocencio Pasaporte nga kon mahituyo gid man sila nga malain abi ipaiway lang anay mag-ceasefire lang anay kag magbulig focus anay Action Rex sining ginakakulbaan nga COVID-19. Sunod diri kay Pasaporte kun tani mahimuyong lang anay ceasefire lang anay sa sining tiniyon kag sila mismo ang NPA maghalong man sining COVID-19 kay hindi man sila exempted sa sining sambitiyang nga balatian. In fact kay Pasaporte exempted na. Exempted na sila Action Brian magpinagusto na sila dapat maghalalong man na sila. Amo na nga bayagan ni Action Rex na monitor nila nga may mga lideres nga nagasulod to sa kondining ilang nga mga lugar na halin di bala sa syudad or sa din halin si may dalaman ni silang balatian sining coronavirus kung magbalatian ni sila sa coronavirus dira sila ginapanaguan din sila makadto mapa-hospital man gyapon. That's why suno say pahimunong lang anay tanan subong kag magbinuligay sa sini nga sitwasyon Action Rex. Ari si Pasaporte angot sini. So sa ninyo may pasartin yes. Kapanago pa sila so may malaknan sa ilan tapos dito sila subong sa upot nila at madali lang mag-spread sa ila. Yes. May mga kami may mga monitor so coming from other places ilang mga nagkanto sa sulod so hindi takabalo kasi kulira so within sa ilan wala naman nag-meeting sila sa buong so kasi tugal pa na sa ilang mga kaupo kasi makontaminate pa nila. Sige, with that, sir. Action Rex sa motong porusyon sa palayag ni Pasaporte. Actually, ang Philippine Army subongin buhina nilang ilang sining mga kombatan sa Action Rex sa bukid. Kaya iban arang man subong sa mga border or line or sa mga checkpoint or check-up point sa mga kapulisan nag-assister man sila sa pagdisiplina man sang pumuloy Action Rex diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang mga balita gikan sa Nokpo. Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian Morden, kaduantang balita gikan sa kay Action Artay Hopon operasyon sang Basiwa, nagapabilin nga normal apang protokol nga ginapatuman sang gobyerno, ginaimplementar sa mga empleyado kag kliyente sini. Yari ang kaudan sang report ni Action Artay Hopon. Action Art. Nagapabilin nga normal ang duty sa mga empleyado dira sa Bacolod City Water District, meaning baton sila gyapon bayad kag nagatender sa mga kliyente magluwas sabi nga nagasunod sila sa protokol ginapatuman sa gobyerno ang social distancing kag ang pag sanitize no sa mga kliyente nga nagasunod agon magbayad ka mag-transaksyon dira sa Bacolod City Water District, meaning to say Action Rex kung ikaw may balayran sa Basiwa para hindi ka mautlan dapat obligado kagin bayad kay hindi may personnel sila yang magalibot gyapon kay normal yang ila sining duty. In fact ang mga naga-duty sa gabi nila nga mga personnel nagkuhaan Action Rex ang exemption sa aton sining Interagency Task Force. Magluwas sila mayara gina-provide nga sa lakyan ng Basiwa sila mga empleyado kapin pagidi ng
layo kagwa sa Bacolod bala ginasugat kini sila agod na ikarga sa mga service vehicle agod nga hindi na mabudayan kapin pag ang importante ang mga duty sa bahin sa Basiwa. So dapat kung ikaw isa ka konsumidor bayad ka gini sa imong obligasyon bangod nga sige gihapon ang duty o kon ang pagpangalagad sa Basiwa dira sa ila talatapan. Yari ang palayag sa Assistant General Manager for Operation Engineer Jeneline Himora. Sige, hindi kami baton, pero nang observe lang kami social distancing. So may mga dawan sika part ng naging panggut nga siya sa aton lobby. Then basta sa gwa, nag-put up kami tents para nga hindi congested ang area. Then nangamon nga mga tao nang may mga din pang-assignment kami nga inang outside sa Bacolod, pwede sila maka-flexi time para hindi sila man mag-commute sa mga public transport. May din pang-assignment nga mga masugat sa ilang mga salakyan. Magapadayon yung operation nyo sa Basiwa? Yes, sir. Nang bali operations na to niya as is. Kasi galing ng flexible lang kami as to sa aman ng mga employees. And naman yung mga... Ni Engineer Jeneline Himora. Ang Seneco, di may pamangkot, sige pa ko, no? Sige. Actually, ari man din may interview kita dris taga Seneco. Si Ma'am Malo Paroko. Sige sila ang ginibanan lang ang ginabato na sa mga kliyente. Sabi ko ginibanan ang bill. At hindi na yung madala sa virus. Pero sige ang bayranay, amo na? Sige. Gina-encourage silang galing kung ikabi wala utang niya, magbayad, religious ka magbayad sa imo sining bulanan. Hindi ginamayo gani kung magbayad sila sa mabayad center, bangko o kung sa mga save more, pwede na. Parang hindi na mabudlayan pa. Pero atong ginapamangkot aton siya kung bara mainot na may request may sulat sila galit dito sa mga power supplier nga naga-request man nga kung pwede i-consider man ang ila sini nga ginahinyo kay ako na mo may request naman sila nga hindi lang pag-stricto nanay? Sikag sa mga power generators. Parang maka-apply man sila sa mga consumers nila? Correct. Amo lang i-update lang Axonex sa sulod ng adlaw dira sa taga bahin sang Seneco, no? Atensyon lang sa mga ka-action natin, pero sumungan normal dira nagabaton sila gihapon sa mga kliyente gusto magbayad, magluwas sa pila ka mga naga-process o kung nag-apply 20 lang ka personang batunon everyday Axonex 20 persons ang ila sininga batunon kay nagaginutok kag ang social distancing mo na yung gina-consider sang taga Seneco. Ang ka-action na aksyon natin hupo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Special Assignments. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:38 ng aton oras. Pag-relax lang, kay kabudlay kung kaisa, no? Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Sa mga kaaksyon ta diraho, may TC para sa immunity booster ta, mangin mabaskog ini, no? Alkaline base nga vitamin C ini ang aton tumaron matagadlaw. May TC ang ngalan sini para sa taong ginaubo, ginatangkaso, kaginasipondra, may TC ang kinahanglan mo, no? Alkaline base nga vitamin C. Nami pagid santon plus herbal capsule, pampatunaw sang bukol-bukol sa aton siningalawas, hubag sis tumor kagwete, sampat gid ini sa santon plus herbal capsule, no? Wala ka nang hahanapin pa.
Parison gining duwa sa pagtumar santon plus herbal capsule kag may TC para sa ikayong lawas naton mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag sarang man mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Sa mga kaaksyon tadra, Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or card loan, pension or retirement loan. Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga sanga ini sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation. Bukas ina adlaw-adlaw. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Relax ta, nay, relax ta sa makadali mga kaaksyon. May lang nga pag-monitor sa mga kaaksyon ta diraho, especially kay Manny Lucas. Mayong udto lang si Rex, monitor lang ko di sa imo sa Barangay Mansilingan. Thank you, Manny. Manny Lucas. Kag kay Maria Luz Grijaldo Macunat. Watching live lang watching live May lang nga pag-monitor. Kay Ophelia Gallego RC, no? Tara sa Banwa sa Isabela. May lang nga pag-monitor, Madam Ophelia. Mary Jane Saludares, and sa kay Haji Iyoy Salde, kulang tao ang barangay Sumag para sa tabunan nga checkpoint kabay pa nga ka-provide dugang ang syudad kay 24/7 gidaan ang bantay sa border. Mo gani man. Kay Rinaldo Poderoso, malang nga pag-monitor. Kay Neron, Action Rex, dira sa may crossing tabunan, wala checkpoint. Ikapila, nako maglabay, halin di samon sa barangay Don George, Saranita, Pakadto, Bacolod, wala dira checkpoint. Ay, gali ka. Neron, may lang nga pag-monitor. Arlene Magbanwa, that is the latest executive order, I think, which was issued yesterday. Okay. Arlene Magbanwa. May Villaflor, may lang nga pag-monitor, Action Rex, good noon. Nagbakasyon lang ko di sa Bacolod, halin sa USA. Ang balik ko tani sa Amerika, March 25, pero ang domestic airport na suspende, ano ang akon himuon man? Salamat gid and God bless. Sa party sa domestic guro, daw ay gita da mahimo guro ma'am, matuman gid kita kung anong kasugwantas dira, no? Ay, oo, kabudlay kung kaisa nga daan kung magamuamos ini. Wait na lang ta sa mga concerned agencies tamam kung ano ang ila sini mapalayag, no? And Arlene Magbanwa, paano makonsider kay wala testing kits gali kung PUIs madala pa Manila? Gani man. Munang problema. Jo Marie Formentera, good PM check attendance lang kami ni Jenny Perez dari sa Binalbagan. Ni sa Monteroyo, may lang pag-monitor. As lang ko, if mag-positive ka sa COVID-19, kag ma-confine sa ospital, ano sabat na sang gobyerno ang hospital? Ati, amunang waita mabalaan, kay daw ang kalabanan ni gina-isolate ni sila kag ang nagasabat sini ang concern man ay pwede anila Otrib Bilyones, keep safe sa inyo Action Rex. Thank you so much anila, no? Kay Gian Resisio may lang pag-monitor. Kay James Band Gregorio ba may lang pag-monitor sa kay Tau Gamma P o may lang pag-monitor sa mga Tau Gamma P Sigma 3 Kilon Grand Fraternity DSB Chapter. Ayos, thank you so much, Gid. James Gregorio. Paring Totoal Drin Limako, manggaligo monitor, Totoal Drin Limako, sang Ninas Rose, kag si Commander-in-Chief niya, may lang pag-monitor, no? Joey Jan Ganghe, may lang pag-monitor, Joey Jan Ganghe, kay Ampil Moninio.
Good PM Sir Rex, tuod bala na nga ginapasulod pa di sa Bacolod ang halin sa Iloilo. Why naman ang karga sang roro da mga truck naman lang nagpahinanti nila mo. Ang parte sa Iloilo nagapampot yan, tina-intercept man tos kawayan, except kuro nga magpaninguha, kang magdulungka sa iban nga mga lugar Nonoy Tahones, may lang pag-monitor kay Fred Ninia, kay Salarda Palma Honilo, may lang pag-monitor Salarda Palma Honilo, na ano na lang mayor ang pigado, ila kanon man, mugani na. Glenn Sisbino, keep safe everyone watching from Makati, Manila. And Fred Ninia, may lang pag-monitor Arlene Magbanwa, wala may mo biyahe kagid pakadto Basiwa per pila 1 meter apart. Gali ka. Imbong Jocampo, kagawad Imbong Jocampo, may lang pag-monitor. Charity Bangkirigo Topas. Ayos, thank you gid. Charity Bangkirigo Topas, no? Kay Roger Isclito, may lang pag-monitor. Okay, kay payments ang housing loan, pwede man paisol. Depende na kung may opsinas lang, may kuwang gina, may bayad gina, ting PhilHealth subong, may office pa yan. Charity, na kwanta na ni, kay Maria Lorlin Piñaflor. May lang pag-monitor. Action Rex, mayong udtogid, tuod na bala ang balita nga wala na testing kits sa COVID-19 ang Bacolod. May harap pa man siguro, May harap pa na sa mga hospitals, no? Lani Tolentino, mayong udto, good PM Action Rex. Ayos. Happy birthday lang ko, no? Kay 66 years old ya. Kay Mamaya Fidela Tolentino. Ayos. Kay Dax Tapalya, wala nga pag-monitor Dax Tapalya, Lilibet Ninia, Merna Palomar Carbajosa, and sa iban pa naton nga mga tagpalamati, no? Sige, dali gilang matagtanay pila ka mga commercials, balik lang ta sa dili gilamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks,
the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini
kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag maintindihan man sang aton mga kaabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:55. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad sa inyo sining palatuntunan. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:57 na ang aton oras. Standby na sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. May lang pag-monitor dira sa pamilya Abilia Ibanez kag sa mama kag papa ko kag sa tanan nga nga mga utod ko. Ayos salin sa kay Princess Bibi Vilma Ibanez ang pagpanamyaw. Kay Girlie Miatong Salazar, Kate Vier, may lang pag-monitor kag kay Reggie Valencia Tilianas dara sa Villamonte. Kag sa mga vendor boys dira sa Villamonte, may lang pag-monitor. Kadtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Unang gabi sang curfew for all. Nangin matawhay mga pasaway nga naagyan sang kapulisan sa dalan gindala sa mga police stations. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Alright, Aksyon Rex Filipino. Daw naka-COVID ka ba? COVID yan, hindi kay COVID ha? COVID. Ayo di purma. COVID, ano nga COVID? COVID, waray kita na. Ayo di purma. Ikadlaw talang ni ang mga sinambunot subong Oh yes, Aksyon Rex. Ang iba hindi magproblema. Problema sang COVID bala. Hindi magproblema, ara lang na sa aton niya kinaiya. Ara na sa aton nga kagalingon. Kagalingon ang pagkontrol sina. Oh, correct. So para nga makontrol ta, hindi kita magwa sa balay ta. Gani, amo gid parang ati bisan paano makwanta na. Ano? Makontrol eh.
Sili ko, di ka mo magwa sa balay nyo kung wala sa importante nga kanatuan. Oh, laban eh. O, tanaw na ka mo na sa Niplex kag movie-movie na ka mo anay Di ko wala kami lang tawon niya. At si Rex Cantong ng tawon Ayo mo di eh. Purma. Yun sa bagay, ti. Aro naman subong high-tech na mo subong ang tanan. Gani ah. Ang importante kung naraka sa balay mo, number 1, pamati kagid sa balita. Oh, laban. Pamati kagid sa Action Radio. Oh. Pamati kagid sa BBB program. Doga. Sini Ronnie. Ronnie ano? Ronnie Gordon ah. Ano ko no? Ni daw naka-ubi si Kagawad ba? Damo ubi bulsa yan. May ubi man na siya. Oh yes, Action Rex, no? Budlay na kung wala sa... Ang importante nga ang imo bulsa, wala kawadan sang ubi. Laban eh. Kaya ang gwa mo sa na ubi-ubi. Laban. Tinano na ni? Tiyo mo na sa ito, so far so good, no ka namin sang dalan kagabi pagpuli ko. Okay, ito ka tawhay gid Action Rex, no? Good. Sa pelikula lang nimo makitaan, no? Pero sa aktual makitaan mo gid Action Rex kung daw ano gali kasubo, kakatawhay ang dalan nga magyan mga daway kag sa makitaan nga tawo nga nagarakat, no? Bisan sa nakyan Action Rex no ka ninit kagabi gid, no? Gali. Nagasinambuwa gabi do pila ka bilog taxi may isip mo kag mga tricycle, no? So hindi ka mo sa tricycle kay basi magbikil ka mo. Wala problema. COVID-19, no? So, muna tabi, actually, ito katawahay kagabi sa nga ato sining daranon, bisan din ka lang dalan sa bilog nga Metro Bacolod daw katawahay kag daw halos sinado ang ato sining mga establishmento komersyal ang mga karan amang ruwa sining karan ani sa lakson nga daw ka sa labayon niya ho ang tupad nga mga dagko nga mga karan daw nagsira sa iya isahanon do nag take opportunity pa, no? Di ang rason nila kuno wis ka na kubalo kuno nga may korpyo ang kunano na nga hindi ko magbalong din sila yan natawo man. Din sila natawo ya. Ito hindi na mayo inyo na, no? Gani man. Ignorance of the law excuses no one action all that. Correct na. Hindi ka mo mag-kuhan na. Alam naman niya kung sa gabi maglibot ko korona. Kung na-apply pa ka mo kay pangabulit akong patuda. Kaya sunod ka rin mga magkagmay, kamo pa yung mga dagko, yung mga nagabaligya Action Rex, no? Gani. So, kailangan nga fair kita tanan, kung anong mando sa atong gobyerno, sa atong LGU, sa pakurusundon ta, kaina para sa aton kayuhan Action Rex. Kung di ka namin, kaya wala sa may nagalagaw kagabi, bata tigula, matambok maniwan, talaga na makita. Magluwas sa itong sam walok bilog. Kagabi sa police station na Bernay, kito nagya sa police naton to, ng iba nagatambay, iba naga-drinking session sa igadalan. Pinang bulakot. Sumag? Sumag to bla. Pinang bulakot kagabi sa police, kagin dala sa police station, kagin lecturean Action Rex, no? About Kobe, kagkaida sa aga, pagpatak alas 4 pasado, ginbuyan manini sila nga walo Action Rex, no? So magluwas sila to, ang mga narikitaan nga problema, kag mismo si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa BCPO, nakalapot ni sa iyang pinaka mga problema nga nag-crop up kagabi, although nga minimal mo lang ini, kaka-isolated case mga ini sa muna nga sahi sang pagpatuman sa korpyo. Pero palapot ini sa Interagency Task Force, kami nakalapot mo nga report kay Colonel Pico nga may pinapagan Action Rex ka mga senior citizens kuno kagabi mong nga doon nakitaan pa nga nagalagaw kating sila yang nga mga senior citizens amo ni ang binarabol sa kwan sa ginatawag nga COVID-19 Action Rex, no? So pamatian tag palayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang ato sining nga Public Information Officer sa Bacolod City Police Office sa unang adlaw sa pagpatuman sa korpyo kagabi. Dali sa tutod lang Action Eric, no? Ang aton nga korpyo for all, sa tutod lang aton tinutuyo, this is to minimize movement ng tao. Mas manapit na wala sang tao kasi kung wala sang tao nga nagagiyo, na nagalagaw, mas makontrol na ng virus. So ang aton ginayobra dira sa mga first time offender, remind parting lang anay sila. Unless otherwise, mga sikat type offender, bigyan natin sila magiti. Niya mga prisuwan niya sa subong. But again, ang atong nga rin na tinutuyo sila nga ma-minimize ang movement ng tao. Ang muna sa Lagina, kung kagabi, kahit after nga nataga sila sa mga warning, again, another reminder, din pa pauli na itong Action Eric. So hopefully sir, karoon kami magdugang-dugang pag sir ang ngawari sa tao nga maglagaw sir.
hoping iti ka first man naman una pa man nga gabi sang aton nga curfew for all. Yun no naman ka sa aton diri sa siyudad sa Bacolod Action area mo mismo no. Hindi man naganda mo kita gyapon sa lawayon nga mga tao no. Mo na gani ginambal tani nga ang aton ganiya. Hindi na dapat kani magulat sa curfew sa tutod ang Action area o nakaintindi sila sa tawag nga internal community quarantine. Ang aton yung purpose actually sang aton yung curfew for all para may masyakson mapabinaan. Pero kung nakaintindi sila, kung gamit sila sa ilang utok aksyoner, community quarantine nga wala nga klase partisipansya na apektado. Both nga nun, kung hindi man ang importante, hindi man trabaho, dapat araw lang kita sa panimalay. Kung magasas pa kinangaulan ka for this, aksyoner, ay sorry provider, pangu-pangu ka na din aksyoner. Aksyoner, si Police Sergeant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, ang OTRI, sa first assessment nila kagabi sa ipatuman nga curfew for all diri sa siyudad sang Bacolod. Ang inyong aksyon sa Bacolod PRB o sa balita na sa aksyon, Action Eric Magbalag report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang BCPO kadtuanta ang Kapitolyo. On standby sa Action Marlon Hinovia, hospital sa Cadiz. Ginapreparar agod nga butangan sa mga PUIs kag PUMs sa COVID-19 sa tion nga maglala ang sitwasyon. Kag PHO naka-record sang 6 ka mga PUIs kag 1,072 ka mga PUMs as of this broadcast time. Yari ang kaudan sa report ni Action Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo. Action Mar. Action Rex sa saring materion dari sa mga Negros First Residences mayara sang Sinapol nga ginapatigayon. Si Governor Eugenio Jose Lacson nga atambungan sa tarang nga mga department heads. Ginahambalan subong ang pwede nga mahimo sa nga gobyerno provincial parang lit nga maglala ang sitwasyon resulta sa ring COVID-19. Nagaparayon subong dari kag nakitaan naton ang implementasyon action rex sa ginatuwag nga social distancing. Postra na karon sa bahay sa ato sa ding Facebook posilingon nga laka-laka subong ang distansya sa pag pungkwanay sa mga nagtampong dari nga mga department kag division head ang nagapanguna kag nagapresentar sa preparasyon subong amo si Provincial Disaster Management Program Division Head si Zefard Gerhard Kailian. Basta na karon sa hapon kung ano ang resulta sa sading Sinapol. Kita na kaya subong agagin na palayag ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II. Kaman sa ganaya si kaso subong sa provincial government, amo ang pagpreparar ng St. Anne Medical Center sa Siyudad sang Cadiz, ginatawag pa nga Cadiz District Hospital. Amo ning hospital nga gintalana pananglit, way man ginapangayo, pananglit nga magdadamo, maggadugang ang mga patients under investigation kag persons under monitoring COVID-19. Amo ni sa ang sentro nga bulungan nga dalan sa Action Rex. So kay Diaz, si Dr. Gurley Pinunggan nagpatayon na sang inventory sa personnel equipment sa sading bulungan. Ang bed capacity, ang license sa Action Rex is 75 pero i-upgrade ini pasaka sa 200 bed capacity. Amo sang kwarto dira nga pwede magamit bilang Iniran sa nga PUIs kag PUM mayaraman dira nga nursing school nga pwede man magamit. Pinaplastar sa nga maayo ang record latest nga ginapresentar ni Attorney Diaz as of March 17 sa record sa nga Provincial Health Office pagi kay Dr. Ernel Tumimbang nagapakita nga ang Negros Occidental mayara sang 6 ka mga PUIs admitted ang kalabanan sa bayan sa Silay Hospital. Males 32 ka mga PUM. Skin klaro niya Diaz. Ning kalaban nga mga PUIs amat-amat na
nga naga-recover. Si Attorney Diaz. Ang St. Anne's in Cadiz City to be our COVID center. The structures of St. Anne's is ideal for that purpose. Kaya small rooms for isolation. And then the 5 floors, it has also ample space for the possible COVID cases kung mag-spike din man. It's also in a place na hindi inhabited ang iyang palibot, so more or less isolated ang the whole hospital. Kag as we speak, Dr. Girly Pinongan is already working on the inventory of personnel and equipment, what we need, ano pang gaps na, so that we can prepare it later if there should be a spike of COVID cases in Negros. So amo na siyang directive ni Gov. We hope that we can implement it as soon as possible and prepare the hospital. Kung wala pa man sang COVID cases, we will just reduce the acceptance of patients with ordinary illnesses at about 50% sa Cadiz and prepare the other rooms na for quarantine and for COVID cases. Ang tingog kay Provincial Administrator Ray Fernando Diaz, kaaksyon nagikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hinoboya, una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa, 10 ang aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Standby na sa mga report sa atong sining mga out-of-town reporters. Mabatian na sa dinig lamang manugay. Pasensya gid gidog inudok ang akong nano na Kubi man siguro ay. Hindi siya COVID kundi Kubi. Santon Plus Herbal Coffee Mix para gid sa mga kauturan ta dira mga bugos nga pamilya kag bugos nga barkada. Santon Plus Herbal Coffee Mix ang dapat sa inyo mga kaksyon para makarelax ang inyo paminsaron. Hindi magkurog-kurog bla ang ato sing lawas kag hindi acidic mga kaksyon. Amo na importante, Santon Plus Herbal Coffee Mix para gid na sa inyo bugos nga pamilya kag bugos nga barkada. Isa pa gid pang barkada mangyapon Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Ang Santon Plus Herbal Soap ang kakaspong good wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag baho sa ilog, itom nga ilog, papution niya, no? Tungod sang Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Amo rin importante nga gamiton ta Santon Plus Herbal Soap. Kag Santon Plus Herbal Coffee Mix sarang mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag mabakal man na online kag pwede gid mapa-deliver sa inyo sinitag sa ka mga puluyan. Pinaagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusugan Yan mga kaaksyon, no? Amo nang dapat i-check gid nato nina, no? Sige, ayos. Kantuan tanay mga balita out of town kaya naka-standby na ang aton sining mga out of town reporters. Unahon taning balita sa area sang syudad sang dali lang, no? Syudad sang Cadiz, 50 pa ka mga POIs panibag-o nga nagdugang sa listahan suno sa Task Force COVID mga kaaksyon. Yari ang report ni Aksyon Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex nagdugang pagid panibag-o nga numero sa additional nga mga person under monitoring sa bahin sa siyudad sa Cadiz. Ini ang ginapagawa naman nga data kagabi sang Interagency Task Force for COVID-19 na sa diin nagdugang kang 50 tanan ka mga PUM sa pila ka mga barangay naman nga sa diin ini ang iban nagboluntaryo samtang iban na monitor nga nag-alalabot pa kag parahit pa nga hatag ang mga pangalan sa Interagency Task Force labi sa City Office yung mga Gasper and City. Ang PUI naman mayara sa gyapon nga 5 kagway madugangan
sa 5 ka mga PUI, duha sini ang naka-recover na pero wala pa gyapon mag-abot ang ila sini nga resulta sang test kung wala positive o kung negative. Ang 192 nga mga PUI nga manasigla mga nga nagsaka inyo kung nagdamo bagod man sa nga kooperasyon kag aktibo katama nga pagpatigayon sa nga pagkonsulta o kung pag-monitor sa mga big hurt o kung yung mga BHW nga ara nakabase sa tagsak ka mga barangay kag ang reaksyon na sa pumuluyo may kanto siling COVID-19 nga sila mismo ang nagaboluntaryo nga pag-home quarantine. Sa subong, ang City Health Officer nga si Dr. Maria Victoria Ibanez gipatawag man sa Provincial Health Office tungod may meeting ang mga tagsa-tagsa ka mga City Health Officer sa probinsya kag wala pa kita kabalo kung ano gid ang ila sini nga maistoryahan para nga nagapatigayon sa nga curfew ang syudad sa nga Cadiz kasaniin alas 7 pa lang sang gabi umpisa kagabi sirado na ang mga establishmento komersyal bisan pa nag-operate sa tag 24 hours ang mga ilimnan convenience store kag iban nga mga commercial area nga wala na ginapanugutan nga magbukas sa pagpatak sa alas 8 ang mga kapulisan nagalibot na tungod gina-implement na ang curfew sa tanan nga mga tao minor man o daligid lang. Action Roger. Daligid lang kay nautod ang balita ni Action Roger Gotib. Balikan ta lang sa siguro dugay-dugay no kay bisyo man nga akon nga hampanganan diyo na nung natabo ni siya nga daw medyo kuan siya kirig-kirig. Sige, Action Radio Philippine Standard Time la 1:15 ang aton oras. Salamat gid Action Roger Gote balita gikan sa syudad sang Cadiz. Halos matapos-tapos naman to ang 50 ka mga POIs nga under investigation paribag-o nga nagdugang sa listahan sang Task Force COVID sa syudad sang Cadiz no. Sige, hibaloon taning dugang nga mga reports kay on standby man si Action Tomon Forte gikan sa Dakbanwa sang Sagay, Roro padayon ang biyahe Cebu to Barangay Old Sagay Port. Apang mga cargo gid lamang nagadala sa mga goods supplies kag pahinante kag driver gid lamang ang tugutan nga magkasakay sa among Roro. Action Tom. Yes, Action Rex regarding iya sa Roro nga nagabiyahe from Estancia going sa Barangay Old Sagay Port kag subong man from Cebu to Barangay Old Sagay Port sa sininga adlaw Action Rex nagapadayon ang ilaya nga pagbiyahe pero limitado lang bisan pa sa mga pahinante kag driver sa mga cargo truck nga nagadala iya sa mga goods kag wala na Action Rex subong adlaw kag gumaling kagabi kag subong adlaw wala na ginapanugutan sang tagdumalahan sang Roro bangod sining ining mga pasahero Action Rex nga magasakay kuntani pero wala na ginpanugutan nga makasakay sila bangod sining sa mga precautionary measure nga ginahimo subong sang aton gobyerno angot sining paglapta iya sang coronavirus kag bangod sini Action Rex ginpahayag iya sa aton Chief of Police diri sa barangay Siyudad sa Sagay kag subong man sang substation commander nga mo si PO1 Jumari Capada nga ginapanugutan nila ang pagbiyahe pero pahinante gid lang kag driver sang mga cargo truck ang sara nga makasakay Action Rex kag bag-o pa man sila makapanaog Action Rex test sila sang temperature nila kung bala may mga hilanat or may mga sintomas sang ginatawag ini nga coronavirus kag gina-check sila sang taga SETSO diri sa siyudad sa Sagay o pod sang persa iya sang Coast Guard kag sang mga kapulisan kag bangod sin Action Rex tama ka hugot ang ilang pagbantay para nga sa din malikawan ang pagsulod sining coronavirus o kung sining COVID-19 diri mismo sa siyudad sang Sagay. Tingog ni Police Major Antonio Benitez Jr. Action Rex sa aton nga interview sa sining aga. Roro dira sa Sagay halin na siya sa Cebu kag sa Estancia. So may directives na halin sa aton provincial director ag implementation sang
directives or executive order sa aton gobernador nga hindi pwede mag-transport sa mga pasahero dira sa area. So, ang ruro nga nagadungka dira, ang ginatransport sila is goods. So, mga cargo lang gina sila, no? Ang mga unod sila, ang allow lang driver kag pahinante, amo lang gina. Wala na sang iban nga pasahero ang pwede makasakay o makatravel alin sa iban nga lugar pakadto diri sa aton, except sa kwan lang, sa pahinante kag sa driver. Pero paglapot dira sa port sang Old Sagay, ginapadulog na sila tanan kag gina-scan, ginapagyan sa thermal scanner para ma-determine kung may hilanat sila or other symptoms. Isa na siya sa composition sa atong task force sa dira sa old, gina-activate naton through the order of the mayor kag sa directive sa aton Philippine National Police nga ilimitahan ang pag-spread ng ining virus. So paglapot dira, gina-cordon nato ang area, gina-scan nato ng mga tao before sila i-release sa area. Kaya mo na, Rex, ang tama tahugot ng kampanya iya sa atong kapulisan diri sa Siyudad sa Sagay. Tagsubong man ang Philippine Coast Guard nga nabase mismo dira sa may Barangay Old Sagay Port. Tingog ni PO1 Jumari Kapada ang substation commander nga nabase iya sa Barangay Old Sagay Port. Action Rex sa interview naton sa sinigid lang nga aga angot iya sa sining pagpadayon biyahe sang Roro sa halin distansya kag subong man sa Cebu. Sir Kapada, action tam sa Action Radio Bacolod. Regarding sa update, sir, sa biyahe sa Roro, kung ano ang precaution traditionary measure ng aton agad na malikawan ng kapatid. Sa karon ara ta biyahe na barko. Ang gina-authorize lang naman na dyan, driver kag pahinante. O wala na sa pasahero. Ang barko, halina na sa may tabilan, maabot rin sa may Sagay Port. Din-advisean ko na ang kapitan na ang mga crew kag ang driver pahinante, dili na pwede mang naog sa barko. Sa pag-abot, sir, ano ang mga ginahimo natin? Ang pag-abot mo sa barko, nakanda kami ng inspeksyon, magsipuan nyo yan, kasama namin yung City Health sa CDRMO na mag-check sila sa mga driver, yung panahog namon. Tapos, thermal scan para mabalaan natin kung may sakis na wala. Amo ni Action Rex ang pagpalayag ni PO1 Jumari Kapada ang substation commander sa Philippine Coast Guard na base sa Old Sagay. Sa gikan diri sa Siyudad sa Sagay, Action Tamon 14 nga report o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Tomon 40, balita gikan sa Siyudad sang Sagay, Action Radio, Philippine Standard Time. La 1:22 ang aton oras. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, oo, daw ginasakaan COVID. O sige, daligid lang mga ka-aksyon. Action Radio, Philippine Standard Time, la 1:23 ang aton oras. Ang balita ni Action Stephen Presquito, Action Percival, Action Nonoy de la Cruz. Pagkaronan talang nanay sa ibang public affairs programa. Kailangan langid ko sa tiyempo ho. Santon Plus Herbal Oil para sa mga athletes na dira, sakit ng lawas, kagang tuhod, ang hawak, ang likod. Ibanyusan talang na, imassage ta. Ang porsyon, garaga pala nakita, post banyusan ta sang Santon Plus Herbal Oil. Ha? Para siguradong sigurado, kakas inang ginabatsyag mo sa lawas. Mga 30 minutos, tubtob isa ka oras, piho na, panihol ka na, sining sang amigo ko. Santon Plus Herbal Oil, mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag mabakal man na online, kung di gani pa-deliver sa inyong apuluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph, kung di gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
nadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:28 na nga ton oras. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal food supplement. Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang sobra nga dapat buhinan nga ginakabangdan sa balatian? Sobrang sugar nga nagaresulta sa diabetes, may mga komplikasyon kaangay sang pagburon sang pananawan, nagakaguba nga kidney, kag pagkapilas nga hindi mag-ayo ginayon, rectal dysfunction kag iban pa. Sobrang nga kolesterol, daw hindi man mayo na, no?
Ang sobrang kolesterol magaresulta sa hypertension, stroke kag iban pa. That is why ginarekomenda ta Evergreen Herbal Capsule. No? Mabakal ninyo ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, ilabi na dira sa Sincere Drugstore kag sa Kabangkalan ara dira sa MedPlus Pharmacy, sa Jormed Pharmacy. Sa Himamaylan dira sa Leonor Pharmacy kag Blanca Flor Drugstore sa siyudad sang Himamaylan, no? Kag kalakip man sa GBX Pharmacy sa Binalbagan kag Floritis Drugstore sa bahin sang Banwa sang Binalbagan. We have Mayor Estrao na isang hinubaan mga kaaksyon kay may nahilo kunong nagkaon sang isda na balon tabi kay Mayor Estrao kung anong report nga nabaton niya dira nautod maning linya ni Mayor Estrao sa banwa sang hinubaan. No? Ang Evergreen Herbal Capsule sa dugang sining kasayuran mag-text or magtawag kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910 1264595, no? Sige, antes kita magtakob, dali lang kay base magkaingagaw si Mayor Ernesto Estrao sang banwa sang hinubaan, parte sa sining na hilos pagkaon sang isda ni. Hello, Mayor, mayong hapon si Action Rex, Action Radio. Yes sir, mayong hapon. Kag mayong hapon sa tanan nga tagpalamati sang Action Radio. Sir, nanuning information nga nabaton tadi may nahilo kunog kaon da ano ni tilapia? Muga nagakasubo kita bala Action na Rex. Kanto kay ang ang isda di gasulubra. Uy. Ga problema ng ngaton mga negosyante kay lockdown hindi sila dala di nila madala sa Cebu, sa Dumaguete. Di nagkaon sang ining daw ang isuray daw alimango pero ang tawag nila na di kumong-kumong. Hindi agli isda, kumong-kumong galingin kaon nila. Inablang sa hunasan na nga daw kasag na sa pro ang iyang mga kamoy-kamoy na daw gakuom lang sa bla. Oo nga, may damo blahibo. Correct na. Kumong-kumong. Grabe, gali ko na makahilog, gali na. Uy. Anong natabo ni sa pila ni kabilog ang na-disgrasya ni Mayor? Bilog nga pamilya ang damage sa duhagid ang patay. Duha ang patay, mag-asawa ni? Hindi, mga kabataan. Kabataan ang napatay. Sino ning mga napatay ni Mayor? Kag pila pangidaron ni nila? Ang isa to, bata pa to. Wala pa, hindi pa confirm na kung kay ginapasadmit ko pa ang kuhan kay subong ginbakwa ko pa sa Bacolod ang patay. Wala pa di kabot sa akong opisina kung pilang edad, sinong pangalan, pilang edad. Pero ang hambal nila bata pa. Bali, pila ka bilog ang gindala diri sa ospital? Pila ka part ni sang pamilya? Ang nadala sa Bacolod, bali, 3. Pero daw okay naman kuno ang isa pero ang isa way kalambot sa ospital kag ang ingara sa ospital patay gid. Ibali duha sila gid nga members ng pamilyang patay. Bali mag-utod ni sila Mayor, no? Yes. Bali ang mga ginikanan nila ya? Ati upod man sila kaon Pero okay man lang yung ginikanan. Ang may edad ni medyo resensado ni sa kabataan niya dali lang ni mapugday sa mga hilo-hilo ni. Duwagid gali ka kuan ni 3 ang biktima ulutod ni tanan kag mga magagmay ni sila pa tapos 2 nagklamatay di sa 3 gindala diri sa Bacolod. Hello sir. Mayor, bali 3 ni sila kabilog, no? Bali 2 napatay, kag isari pa sa ospital. Hindi, mga 5 ni tanan ng pasyente, kay may bilin pa dire sa Amon Hospital sa Hinubaan man. 5 pa ni ka. 5 pa na dagali ka. Sa Bacolod, kay medyo nakarecover na. Okay. Ang 2 da bilin sa imo area? Oo, nabilin na di. Magulutod ni sila nga 5? Oo, pamilya ni sila mo, pamilya. Sige. Ma-update lang kami dugang da Mayor sa imo kung anong additional. By the way, yes, kamusta ng area mo, Subong? Parte sa... inang implement man ta sang kwan sang checkpoint. Kag hindi na ta pwedeng magpasulod pa di sang
sang mga iban nga lugar, especially from Manila, from Bacolod, o from Dumaguete and Cebu. Kag ang aton nga barangay nagamonitor sang mga hinubanon nga nagpuli sa hinubaan, mga OFW nga nagpuli sa hinubaan, under sa person under monitoring sila. Mga POMs. Wala mangita disang person under investigation. So mga POMs lang ang radra sa imo? POM lang. Wala sang POIs or biktima? Wala. Why? Sige pa man, kag ang inyos ni nga area, meaning ang hindi makasulod ang halin sa Sipalay nga kag Dumaguete area, hindi na makasulod ni mga oriental side? Subong partner, ang aton gina-strictugid ang halin sa oriental. Ang sa oriental? Oriental, Ang Sipalay pwede ang kasulod? Okay lang, makasulod lang di po. Ang tanan ng mga produkto, mga agriculture products na, ginapasulod lang na naton, mga construction materials. Pero kung mga bulobulante, mga negosyo nga daw, hindi ginban importante sa tagahinubaan, why naton ginapasulod? Ate, sige, ma-contact lang kami sa imo, Mayor, basi makuha mo itong mga names sa mga biktima, itong nagkalahilo, ma-contact lang si Action Marlon sa imo, dugay-dugay, Yes, sir. Sige, sir. Salamat, Gid. Thank you, Gid. Salamat, Gid. Salamat, Gid. Mayor Ernesto Estraus ang banwasang binalbaga na batian, 5 ka magulutod ginigali aksyon henso, duwang nagkalamatay bangod sang pagkaon sang kumong-kumong ni blang ginatawag daw kasag ng daw kumong basta kumong ginasang panawag sa mga kaaksyon naton dre, no? Sige, ang dugang sini pagkarunan na sa hapon mabatian ang adisyonal sini nga mga information, no? Alang-alang na ta sa tiyempo. Ang way malabutan pa bosan ta niya. Ilabi ng mga greetings na di nga nabili, no? Mga iban nga mga information. Standby karon dugay-dugay sa upod kay Action Marlon Inovia sa Action Reports Afternoon Edition. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dili ginamang banugay upod kay Action Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon. Rex Kantong Mayong Hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.